sa search kag rescue operations sa mga pasahero kag crew. Mayara sang naluwas na nung mga sakay kag ang subo-subo diri magka-aksyon kay mayara sang 44 anyos nga babaye ang gindala sa ospital bangod sa pilas nga naangkon tilaban-laban ni pilas ni tugas ang pagdaba-dabasang kalayo. 82 ang mga tawo nga sakay sa ding barko ni, 34 ang crew members kag 48 ang mga pasahero. Naghalin sa Calapan Port mga alas 3 kahapon pakadto ini sa puerto sang Batangas kag ang expected time of arrival sini alas 5:30 kung tarik kahapon sa hapon. Tiyang report sang PCG nagsugod ang pagdaba-daba sang kalayo mga alas 5:58 butsalingon nakadak na ini siya, no? Sa puerto sang Batangas. Ang latest sa mga ka-aksyon nga report ka nakuha naton ti abra 82 ang sakay, may 15 pa ka mga salakyan ang karga kag mayara sang 73 na ka mga persona ang naluwas ako na rescue mga ka-aksyon. Pero i-check tari kay ang report ka na baton ta may ara sang siyam pa ho. May siyam nga reported missing. Ang isang pilason ara sa hospital. Ang masubo-subo kagina kabalak ang tari ining siyam ginho nga gin-report missing kun lang taon talang ang laragway kag video maka-aksyon. Grabe ang pagpuok sang tuman ka itom nga aso, no? Kag ang pagdabadaba sang kalayo. Ano pagkidibas sa mga balita sa bansang nasyonal ang tagtaganay sa ayuda sa mga estudyanteng apektado sang krisis diri sa pungsod sang Pilipinas. Sumong adlaw magapadayon isa ini sang sentrohan sang balita nasyonal mo, no? Pero may bag-o na nga sistema nga dapat sundon di. Isa ini sang balantayan nga senaryo bangod kondom-duman nyo sa una nga tagtaganay nagligad nga Sabado, Agosto 20. Daw kalaw-kalaw kag halaw-halong sitwasyon mo. Nagdinaguso ang kalabanan nga mga nagkuha sa ayuda bangod sa wala maayo maplastar nga proseso, no? Why maayo ma-organisa. Tiyang resulta ang DSWD ginbaha sa mga reklamo pati ang mga gintarana nga venue daw ay mansadto sang klaro. Pero subong sa ikaduwang tagtaganay ikaduwa ining payout mga ka-aksyon man anom ini ka mga Sabado, no? 20, 27, 3, 17 kag 24. Ti sumo ikaduwa pala ni nga Sabado ho. Lauman tadi ang matawhay nga tagtaganay bangod magin plastar na nga sistema. Kag ang pinakamaayo diri bangod ang pwede lang hatagan amo ang ara ng daan sa listahan kag wala sang ginatawag nga walk-in. Importante ni nga may hibuluan sang mga luyag magkuha sa ning ayuda ni. Kaya base kon mangin useless, mangin way sang pulos ang pagkadto niyo sa payout center o kon site kon way balang kamo sa listahan. Importante kay temprano pa nagpalayag na gadaan sang anunsyo mo o gon pahibalo ang DSWD naton sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad. Di ba may mga anunsyo sila nga gin pahibalo temprano pa. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental tutukan naton ang sitwasyon, no? Sa Bacolod dara sa may North Wing sa SM Megamall. Pila bala ang pwede nga magbaton sa mga adlaw. May listahan na gadaan mo, may figures na gadaan, no? Second Saturday sa anom ka mga Sabado nga tagtaganay halin nagligad nga Sabado og Agosto 20 tubtubili sa Setyembre 24. Ano paginiban sa nga balita lokal masubo-subo nga balita na batian kagabi
Diri sa Action Radio Bacolod, bangod may isa na naman ka makasilid ng aksidente sa dalan, nagresulta isa ka tawo ang patay, duwa ang pilason, natabo ni sa may dalan, circumferential, sa atubang sang Forbes Hill, sa barangay Bata Bacolod. Ang truck mga ka-action, aksidente nga nabungguan, ang nag-U-turn nga tricycle. Action Hotline! Kadelikado gid kung mag-U-turn ang salakyan sa dalan nga hindi dapat mag-U-turn. Di ba? Why gid sa gilayon makapangaman ang driver sa truck ho? Kay basta gani mag-U-turn kung kaisa gulpihanay ina nga nagakatabo. Subo bangon na patay, no? Ang 35 anyos, Reynald Porras, ang mag-amay na pilasan mandi, Marciano Mahilom, 40 anyos, kag Luisa Mahilom, 17 anyos, minor, no? Sa Hacienda Pait, Barangay Batabang, Siyudad Santa Lisay. Kagabi pa lamang sa investigasyon ni Police Corporal Richard Di Maala, ang traffic investigator sa Station 3, managasundan ay in tricycle kag truck mo. Ang truck nga banihon ni RV Di Pedro, 48 anyos, sang Purok Kapayas, Barangay Malingin, Siyudad Sambago, pero gulpi lang nag-U-turn ang tricycle. So, posible, wag gid makapreparar. Kag makatalupangod ang driver sa truck ni. Nalang-alang Nalang-alang siya sa pagtapak sang preno, kag dito gid dumiritso sa tricycle. Action Hotline! Tigan kustodiya sang Police Station 3. Ang driver sang truck, tiginabulong sa ospital, ini mag-amay ni mag-action. Ang gidalinan, U-turn sang tricycle. Ang ginatawag nga pag-U-turn, hindi tanan nga dalan ka ginaagyan. Pwede ka mag-U-turn ang no U-turn sign. Isa ini ka regulatory sign, masabi ginapahamtang ini nga warning o kung pahanumdum sa mga intersections nga area, no? Agod ipahanumdum sa driver nga hindi kada pwede mag-U-turn kay tuman kadelikado. Action Hotline! Pero siguro mapanugyan ta lang sa atos sa mga otoridad, no? Hindi lang siguro sa intersection, butangan sa sining senyales, kundi kung pwede pa lang, no? Ang mga lugar nga delikado, basta U-turn sa salakyan, ang hambalan, halong gid sa mga motorista. Action Hotline! Mga krimen ka nagluntad sa Negros Occidental halin sa kapitan, nga ginlutang sa Isabela kag Calatrava, hasta sa pagtiro patay sa empleyado sa Lacarluta City Water District kahapon ho, tutukan tang sa bahin sa Lacarluta, no? Ang pagtiro sa 36 anyos nga si Jimmy Talabocon Tortusa sa Dalan Rizal, Barangay 1, Lacarluta City, mga 1 kilometro kag tunga ang kalayoon sri, halin sa istasyon sang pulis. Ano ba nadalabutan sa investigasyon sang Lacarluta City PNP? Kapon anang ala ang taran nga mga chief of police diri sa Negros Occidental, kay ara sila nagtambong, nagabi-abi sila sa pagbisita diri sang PNP Regional Director nga si General Francisco. Action Hotline! Sige, kog may tiyempo ta karon ulay hunon ta ba niyo? Ang makalilibog nga hitabo sa Banwa sang Ibi Magaluna kahapon, ang report nga pag-ran amok, amot kun ran amok di ba ni? Sang isa ka lalaki sa tunga sang dalan, damo sang tawo nga nagalinabay, pero way patay balik-balik, libot-libot sa dalan, bit-bit ang patalom sa ning isa ka lalaki ni. Pero ti sang uli na punggan, kag napugos siya sang kapulisan. Anong istorya sa likod siniman? Tingwaan tanong-dugay may baluan na. Action Hotline! Ang PNP Regional Director sa Nasalinta na pagbisita sang bag-o nga PNP Region 6 Director sa Bacolod, kag pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental kahapon ni sa tubtob subong ari pa di, no? Ang ginatuwag nga command visit kag talk to men ni Police Brigadier General Leo Francisco. Muning hambal ko kahapon nga si Leo nagbisita kay Leo. Action Hotline! Nga kay ang NOCPO Director naton di si Leo Pamitan, no? Ang nagbisita diri si Leo man. Action Hotline! Nagaserbe ining si Police Brigadier General Francisco bilang Acting Regional Director sang PRO. Sikti kahapon una,
kagin bisitahan niya no ang NOC-PPO no NOC-PPO tanan nga mga hepes ang sunad kag banwa ara ang ila sa represensya amo to kahapon nga makuha kita tani sang information interview bla no sa angot sa shooting sa sa Lakaluta angot sa ginaligaran amok sa Ibi Magaluna pero ang police assigned police on duty sa police station pangabay sa aton nga sir hindi ko allowed magpa-interview malisensya ko arrest chief of police namon Action Hotline. silang ko okay no ti paano kada kalisensya kay sako tong chief of police sa pagatubang sa regional director Action Hotline. silang ko pabosanta no tingwaan ta maka-action to kay dugaya nga malabot initaran nga mga balita no ti ang police brigadier general kasi Francisco matubang no maistorya subong nga adlaw ang report kada baton ta magasugilanon kay Governor Bong Lacson kag kay Bacolod City Mayor Benitez bara may maayong nga balita may maayong nga mensahe nga ibilin ining bag-o nga PNP Regional Director hulaton ta kung naro ang resulta sang iya sire nga pagbisita Action Hotline. 8:25 alas 8:25 Action Radio Philippine Standard Time i-check taon na unahon tagid ni kay isa ini sa ginestoryahan subong sa mga kapihan ang tagtagan ay kwarta sino ba lang hindi gusto sang kwarta man sino ba lang hindi gusto sang ayuda man no i-check tagiding sitwasyon sa ikaduwa nga tagtaganay kasi nasalinta na sang Agosto 20 ang first nga tagtaganay Sabado nagbaha ang mga mensahe nagbaha ang mga laragway mga videos sa social media partikular sa Facebook sinig ko ano ini ni kampanya pa ni political campaign or rally pa ni ang sitwasyon mudamo tao mo sa isa ka syudad to nakita ko sa bahin sa Luzon nagastampid yang tao mo para lang makakuha sa ring ayuda ni. Action Hotline. Te na kapiar, napiaran gid man sang aton sa ring gobyerno, partikular sa DSWD nga sa nga ops daw nagulpihan tahaw, daw hindi mayo ni haw, naginutok mga tao haw. Aber, plastar ta na isang mayo sistema. Action Hotline. Isa ba ikaduwa nga tagtaganay, mga ka-aksyon, may ara sang bag-o nga sistema, nga gin patuman. Why sang walk-in bot sa lingon nga nagakadto subong sa mga sites, no? Payout sites per district nga patigayonon bot sa lingon kada distrito. Ti diri sa aton sa Negros Occidental may ari kita sang 7 ka mga distrito hindi bla. First of 6 district kag isa ang Lone District nga mo ning sunod sa Bacolod. Sa Bacolod City, pihong ang Bacolod City, amo ning may pinakadamo nga benepisyo kabati ang Bacolod City. May pinakadamo man nga tawo, may pinakadamo nga populasyon mo. Ang sa first district ara dara sa may auditorium sang San Carlos City. Second district sa Cadiz City Philippine Normal University Campus. Third district sa City Public Plaza Covered Court, Silay City. Sa fourth district sa Barangay Lag-asan Covered Court, Bago City. Sa fifth district, City Hall sang Himamaylan City. Sa 6th District, sa Talubangi Gym sa Kabankalan City, kag diri sa Bacolod, sa SM City North Wing. Ikatatlo nga panalgan diri sa Bacolod City. Action Hotline. Aberi manoon ta kay temprano pagkaina, ginkadtuan na ni Action Alvin Guava, may mga linyahan na gid nga natabo mga ka-aksyon. No, hindi ni malikawan, may linyahan na ginay kamanti. Damo sang luyag mag-avail sang sining ayuda. Action Alvin Guava sa Patrol. Action Alvin, kamusta na subong?
Aksyon na Marlon, padayon ang pag-abot sa pila naton ka mga kauturan nagalaom nga makakuha sa ayuda nagikan sa DSWD aksyon na Marlon sa ikaduha nga Sabado sining adlaw no sa sining tagtaganay sa ayuda nagikan sa DSWD para aksyon Marlon sa mga estudyante sa kolehiyo, high school, kag sa elementarya action Marlon. Now, makitaan mo sa aton sining live, subong action na Marlon sa Facebook live ta. Subong sini, ang ara mismo sa sulod sa nga nagalinya na sa sining tinion, amo ni ang may mga priority numbers ining linya na pahamtang sa kilid action Marlon sa may parking area bala action Marlon sa SM North Wing. Ang may ara diri tatlo ka linya action Marlon sang nasiling tana ini sila may mga online appointment na action Marlon. Now diri sang nasiling ta padayon man ang pag-abot sang pila naton nga mga kauturan kay antes kaya makaabot aksyon na Marlon diri ginausisa ginalantaw paagi sa imo cellular phone kag iban pa ang imo sining nga online appointment action na Marlon no? So antes ikaw makasulod diri naman sa area sa parking area o parking lot abi sa SM North Wing. Now isang nasiling na ini sila action Marlon may ara mga online appointment while ang iban diriya kumakitaan mo sa sagwa naman action Marlon they are hoping nga makakuha sang another number priority numbers of course granting nga ini sila ang ginakabigtabalang wala pa na aprobahan nga mga appointment in short of it mga walk-in action Marlon no? And aside diriya sa may kilid man sang merkado along barangay 12 dari ang kalabanan mga ginikanan. Again, sa nasilingta, ang ari diriya kalabanan mga estudyante, kag mga ginikanan, mapalapit kita diriya action Marlon. Kay Ven? Action yes, Ven? Ang pagbulubanta mo lang, pagbulubanta mo lang, pila ang ara dara subong nga mga tawo? Ang ginabulubanta ko ni action Marlon, ara na sa masobra 500. Bao, ang ara sa sulod. Ara sulod? Yes, sir. Ara na sa sulod. Magluwas diriya, diriya sa ginasiling kada ara sa may parking area mga 500 na magluwas diri may ara na kay makataga ang kasang priority numbers action Marlon pwede ka nakasaka sa third floor sa atrium building bala action Marlon diri mo kuhaon ang imong ayuda so busing ganon damlag pa may mga nakasaka na diri pa lang sa linya sa nisiling na kay medyo dako-dako ning lugar may mga more or less mga 500 ang ara pero ari diriya sa sulod sa sagwa action Marlon may ari diriya nga gahulat ambot kung ma'am makasulod ka mo ang bata na mo nakasulod na oo may online appointment ang bata mo so kinugdan mo na okay ini action Marlon taga din sila taga din ka mga barangay Banago pila ka bilog bata yang nag-avail. Pila ka bilog bata mo ang naka-avail, ma'am? Isa lang. Isa? Anong grade? Ng second year college. College na. Second year college. So mag-college, mga 4,000 in action na Alvin mo? Correct. 4,000 4,000 pesos. Nakamuno ka action Alvin, kaina nga may ara sang walk-in. May walk-in na subong pot silingon, ti ang walk-in action Alvin, hindi na sila magbaton? Yes, action kay ang no? pahanomdom sang DSWD nagligan nga adlaw nga no walk-in. Why sang walk-in? Ay, gali ka Pero ari diri action Marlon kay ang iban nga mga ginatalawag nga mga walk-in, they are hoping nga makakuha man sa priority numbers. Granting nga kagina naka-istoryat kita sa ila action Marlon nga sila mismo no since last week pa nga since last week pa nga naka-kuan bala action Mar nagpila dito sa may Ayala pero ang iban diriya iban mga estudyante ang iban kalabanan mga ginikanan may ara election Alvin dira nga nagligad nga Sabado naglinya na sila pero wala sila malabutan si nagligad yung Sabado ari na kamo sang Sabado sa Ayala Sabado sa Ayala kami sir ano tong plasada to nakakuha mo muna
Wala gid sir, nagpila kami alas 2. Nagutuman lang kami, nagpuli kami alas 4. Wala kay pamahaw, panyaga. Pero Kami nung puli. way kamo pamasahe ari pagidya. Subong nga adlaw, anong oras ka mo? Anong oras ka mo nagpila? Ha? Alauna na kami naghalin sa balay, sir. Siningaga. Oo. Pero- May number na ko, sir. 50, wala pulos. Oh. Ano nga number naman? Buot silingon, sir. Agat ako, nagpila na ko din. Number ko 50. Pero walang kwinta. Wala kwenta. Dali, no. Taon ta. Nakabato na siya sa message. Action Alvin sa iya sa nga ko. O nakaparegister sa online or nano pastada? Action Marlon, ang number niya makitaan mo sa Facebook Live is 50 unconfirmed. So, buti ka nun. Nakalinya ka mo, ma'am? Naka-apply ka mo via online? Wala kami, sir, online. Kaya wala kami, sir, cellphone. Nag-walk-in lang kami, sir. Amo na, sir. Napasimpalad kami makapila dire. Pag-abot dire, sir, wala lang kami gali, sir. Kaya ang online lang, sir, ang priority nila. Barangay halin? Barangay Kabug kami, sir. Barangay Kabug? Opo. Sa Barangay Kabug. Pila tani ang imong applyan? Pila ka mga estudyante? Bali 3 estudyante ko, pero 2 lang, sir, ang nakuha ko. Tiamo lang na ang dala ko subong. Ang original nilang certification. Grade 6 saka grade 8. Okay. Now, diri kita, madam. Kay ko mo, wala ka mo online. Ano ang assurance sa inyo sang antes ka natagaan sang numero? Hambal nila, sir, magpila lang kami. Kay para pag-abot ng DSWD, amo na sa ang mag-confirm sa aman kung ano himuon. Pag-abot naman sa DSW, ginambalan kami, sir, nga ang wala mga online, tabi-tabi lang anay. Ara kami sigad. Ara kami sa So, ari sila diri Action Marlon, kay damo ni sa ila diri, no? Sa Dason Action Alvin, kabalo na sa kanunang himuon ya, next Saturday, basi ko na mo magyapon bla? So, ano matabo ni karon next Saturday? Kung halimbawa di ka kakuha karon by next Saturday, ano matabo ni? Ma-online ka na lang kung ano? Sir, hindi ko, sir, maka-online, sir. Kaya nga, sir, mag-online ko, sir. Ano man akong i-load. May cellphone ko, wala naman ko, sir, pang-load. Ang akong nga pamasahe, sir, inutang ko lang ni. Utang sa nagligad nga Sabado, utang pagitsubong, sir. Ano ka ko, sir, Rabudlayan? Kaya nga, sir. Ang alam mo gani? Mary Jane Penuela, kaya nga, sir. Ang hambal ni Sir Tulpo, hindi pa budlayan ang mga nanay. Bakit ngayon? Hirap na hirap kami, sir. Wala ka kayong pamahaw. Wala ka nagbakal tubig. Di ba Action Alvin ang makabenefits ng bata yang estudyante? Kamagana Action Mar? Hindi ba lang beneficiaryo dahil ang bata niyang estudyante? Yes, Action na, Marlon. So pwede siguro makatudlo na sa bata yang estudyante? Gani man. Pila kabilog ang beneficiaryo ya, nga bata? Duha? Duha, no? Inyo, ma'am, pila estudyante nyo? Isa, ikaw. Duha. Ikaw, ya? Tatlo. Ikaw, eskwela ka pa? Oo, kagbata ko. Bata mo. Eskwela, single, ma'am. Oo. Single, ma'am, Action na, Marlon. So pwede na sila Action Alvin magkapatudlo sila sa kabataan? Magpa-register bla? Okay. Pwede naman siguro ka mo makapatudlo sa inyong kabataan para makaparegister, ma'am? Ha? Sino edad? Bata mo? 10. Elementary. Marlon daw, elementary. So medyo alang-halang pa, no? Ang iba, hindi ka nga barangay halin? Takuling. Ikaw, ya? Villamonte. Villamonte. Ikaw, ma'am? Kabog. Why na sila tanan Action Alvin? May ara na ka mo appointment na wala. In short, walk-in. May numero lang kami, sir. Numero lang. Pero ang numero nyo, ang unconfirmed. Unconfirmed pa ang numero nila Action Marlon, no? Mga pilag sila kabilog, Ven? Actually, kung lantaon mo diri Action Marlon, sobra ni lapit na isa ka gatos kay may ari diri sa may kalanan sa piyak nga kalanan. May ari sa tubang ta. Mayari pagid diri sa kilid Action Marlon sa kilid sang SM yara pagid. So naglinya na sila, hubalin pa kay nasang kagahon, nagbugtaw sila, naglinya sila. And then unconfirmed sila. Anong advice, anong panugyan sa ila sang DSWD nga nagistorya sila? Ma'am, ano ang panugyan sa inyo sa DSWD kagina? Amo lang na, sir, nagpas na kami sa permahan nila sa amon. Tapos pagpas namon, naghambal ang nagdaho nga balik na lang kamo. Balik ano oras kag san o kamo papalik? Hambal nga subong ko di basi sunod Sabado. Oo. Tani, sir, lain ang online, lain man tani ang walk-in. Kaya pareha man lang kami kinanan sang bulig mo. Di ikaduha na ni kasimana ang klase.
Tapos wala man lang kami sa ayudahan. Balik-balik nga, balik-balik. Yes, Action Marlon. Di ka nga barangay halin, ma'am? Barangay Takuling man. Takuling. Ikaw, ma'am, Takuling, ma'am? 35 ko, sir. Barangay 35, Action Marlon. So, Aha. from different barangays, no? Again, ginikanan kag estudyante, Action Marlon. Oo. Ma'am, no? Ang mas damo action ven nga ara dara subong is kabataan. Yes, sir. Ang kabataan. Kalabanan, ara sa din, may mga online ba na appointment, Action Marlon? Oho. Oh, las 8:39 action Radio Philippine Standard Time balikan ta sa action Alvin na Guava. Hindi gini malikawan, no? May ara gid sang way maakomodar. Bangod nga ti ang ginatawag nga walk-in ti temprano pa nagbalayag niyang DSWD nga way sang batunon nga walk-in. Galing kati amon ang hambal ta bala, hindi tanan nga beneficiaryo, guardians or ginikanan makabalo mag Facebook, mag-check sa mga balita sa social media. Tiya ba nang ambal ko bala o galing kay ang iban ang bata nila is elementary up lang, no? Check tare kung anong plastada ni kabay pa nga sa third Saturday matalo pang dan ining senaryo ining nga problema. Actual Vin? Yes, Action Marlon, no? Kung lantaon ta, nagbalik kita sa linya, this time, Action Marlon, kamakitaan mo ang kalabanan diri yung mga estudyante. Naka-apply online. At least at least Vin nakita ko bala sa imo sa nga video. Nagtulotaw hay siya gawa unlike sang nagligad ga Sabado nga may ara ya sang disoganay. Yes, Action Marlon. Actually, subong kung lantaon ta, well-manned, o kung ginabantayan gid sang mga kapulisan sa idadom sang police station number 1 ikaduha kaya nakitaan ta si anay police bala si retired Chief Superintendent Primitivo Tabuhara ang Poso I think head ni siya sang Poso Action na Marlon nga ari man diri ang iya sini nga mga men nga nagabulig man Action na Marlon para kahit paano matagaan sa proper nga linya, magluwas nga linya, is in order organized ang ini nga linya. O galing kiti ang kaluluoy lang o galing ini mga walk-in ta Action Marlon. Why ka action Alvin? May kutan kung may istorya. Nag-start na gid tagtaganay sa sulod o kung why pa? Yes sir. Nag-umpisa na? Yes sir. Kagina kung lantaon ta mga alas 6 Action Marlon nag-umpisa na ang pasaka sa babaw sa may atrium building bala Action Mar. Lain ang ilas na ginapanaugan, lain ang exit. Yes, lain man ang ilang exit Action Mar. Hindi ko so far exactly kakita no kasi ang exit nila kay nagtutok kita diri sa linya nagaduha ang mga walk-in pero kung sa babaw Action Mar hindi ko kabalo kung ano ang estilo nila. May kuntan action Vin may kuntan kung maka-istorya ka bala sang ina nakabaton na parang ay check ta kung ano kalawig ang pagtinere sa babaw kag before sa mahatagan sa ayuda. Yes, check ta ni Action na sige. Kay kung diin sila dampi kagong exit area nila kay ari so far ang tutok abi kay diri man tutok sa mga otoridad. Sige. Check ta ni Action Mar basta makakuha pa kita sa dugang diri nga mga detalye information sa Action Mar. Sige Ben. Report gikan sa patrol with Action Ninyo Bugina ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. So, punan ta na maka-aksyon kay tinguan tagit karon sa gabi, karon sa Action Farming Line. Nga may istorya diri si ang DSSD naton, no? Kay hindi gid why gid balikawan, no? Damo gyapon sang nag-walk-in, no? Kag nagbugtaw kaagahon pa, naglinya, panitin siya sang linya, igo mo rahon unconfirmed. No, why sila ma-accommodate bangod nga, why sila posibilidad bagahibalo sa temprano nga pahanomdom sang DSWD nga why sang walk-in. Action Hotline. So normal niya, hindi gid ba ni ma-perfect mga action ining sahi sang tagtaganay sang ayuda. No, check ta kung ano kalawig sang pag prosesos babaw. Bala minutos lang
pila ka minutos, no? Kung kapatik ko nga minutos lang, no? Hindi man pwede nga tag isa ka oras ang tiner sa babaw na, no? Para nga at least mahibaluan ta kung da si Gaibla kay kung makit-an ta sa video again post ni Action Alvin Guava, makin mga 500 more or less mo ang nagalin niya sa sagwa dahot. Kung mayara ka siyang iban nga helikoton, ati itaya mo gid na kay way ka kabalo kung tubtuban ng oras ka ang pagtiner mo dira sa paglinya mo. Action Hotline. Iba na unta na mag-action dari sa atos ring pagpangalagad. 44 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline. Sa atos ring pagpanumbalik dugang pagid sa ring mga balita tinguan ta nga malabot ang hepe sang La Carlota City PNP kay kadamo sang mga nagpamangkot kung nanugid ang rason nga agin na tiro patay ang isa sa mga empleyado sang La Carlota City Water District. Alas 8:44, babalik kita matapos sa standby. This is my life. This is my life. Talis na ka monitor sa ato sa live stream sa mga agahawa. Okay. Talaga na kay i-off ta na nga ato sa okay. Sa ato sa live stream, thank you. Gabonitor si Sis Raymundo. Morning Action Marlon watching from Bago City. Salamat kid Dennis Duestro. Good morning Ana Sinoro. Bibing Balasabas watching from Riyadh, Saudi Arabia. Arat sa Mary Joy Victorino Flores Bacawili. Pagrit happy birthday sa kay Ian Bert Flores. Salamat. Jovi Munaris, Rodolfo Sagayno. Okay. Kundi Maxo Marlon, monitor na kami sa OTTG Sagay. Okay, OTTG Sagay. Rodolfo Sagayno. Salamat, Rodolfo. Bibi Gregorio Yolo, Christine Menyas Villalobos, arama si Ana Sinoro. Okay, Alex Montesa, mayong agalang ko na. Okay, salamat kid. Mark Suarez, good morning. Ari kami Camarines Norte, kami tanan nga Ilonggo. Oy, mga Ilonggo. Basta Ilonggo, guwapo. Mark Suarez. Aliog Tamiao, Ma'am Vanessa Star, Mayo Dokbat Mayo, Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona, Mila Oligo. Okay. From Alex Montesa. Intay Plaza. Salamat, kid. Okay. Rhea May Ladio, Lorna Diligencia. Si Daisy Santoyo Lisao, good morning. Tamiao lang dari sa may sitio Dolom, Barangay San Miguel. Okay. Right. Si May Singway Magbanwa. Hindi, May. May Singway. Balya diskarte na iya. JM Asdilo Banaag. Okay. Sir, good morning. May number ng ginhatag ang DSWD para makaregister kung wala touchscreen. Okay. Sige. Remeya Datoon Suson. Good morning. Ask lang kung paano magpa-register sa DSWD. Oo. May ara sang Facebook page ang DSWD. I-search. I-search mo ang DSWD Western Visayas nan. May Facebook na sila. Kag makita mo na ang reminders, ang proseso sa pagparehistro. Okay? Thank you, Remeya Datoon Suson. Salamat, kid. Sanbaya, mabalik ta dugay-dugay. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. I have been with Action Radio for almost mga 27 years.
I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang Katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang Katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang ilan
man tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basi para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system. Ito sa ring pangalagad. Dugay-dugay i-check ta nga to sa ring action radio team, no? Ang ginapatigayon subong sa action Radio Bacolod nga balik eskwela plus mayara sang medical mission kami dara sa may area sang isla sang Molocabok sa may Sagay City, Negros Occidental, no? Taon tahom nga sa isang isla nimo, no? O galing ka man ti medyo mayara sang malayo-layo lang lakton ka kon magtaob prote kon maghunas nami man ka ma-enjoy man ka lakat-lakas to nga sa may bayon ay Action Hotline. Pero dala langgid ang ginahulat sang kalabanan ari-ari na ato sa nga nakop ka daog ka Roleta Promo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Oy, sino naman ang aton siriayhan nga magabutan sa dakop ka daog ka Roleta Promo sa Action Radio Bacolod? Bow, buenas, no? Ari na nga ato siri nga taga daog taga Barangay Granada. Oh, sino taga Barangay Granada da? Taga Hacienda Mirasol, Barangay Granada, Bacolod City, lalaki ang ato sa ding nagabutan. Congratulations sa kay John Michael Pirarin. John Michael Pirarin sa Hacienda Mirasol, Barangay Granada, Bacolod City. Ikaw ang tadaog sa ato sa ding nakop ka daog ka Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Pwede ka makakadto diri sa Action Radio Bacolod. Ari kami sa ikapat nga madalgan sa Wellhouse Building ginsangan sa Burgos Locsin, Bacolod City. Para nga makapatiyog ka sa amo sa ring Roleta kag 101% may ara ka sang dag-on gid once nga makapatiyog ka sa amo sa ring mahiwagang Roleta. John Michael Pirarin, Hacienda Mirasol, Barangay Granada, Bacolod City. Congratulations, ikaw na daog sa nakop ka daog ka Roleta Promo. Action Hotline. Last 9 Ono Action Radio Philippine Standard Time. Kabustahon tanay ang ato sa ring Action Radio team, no? Ara sa may Sarasalintara, dara sa may Molocabok Integrated School sa Sagay City, Negros Occidental, no? Nagapaambit ang Action Radio Bacolod sang bisan gamay-gamay lang bulig sa mga kubos naton nga mga ka-action, labi na gid sa mga pigado nga mga pamilya nga mayara sa estudyante kung ang DSWD mayara sa kinapatagtag educational assistance. Ang Action Radio Bacolod mayara man sang pagpanagtag sang bisan gamay man nga bulig, no? Mga school supplies, iban sa nga mga kinahanglanon para sa pag-eskwela, no, sa mga kabataan sa pagbalik nila sang klase, no, sa Molocabok Integrated School, isla sa Molocabok, Sagay, Negros Occidental. Action Hotline. I-check ta mga ka-action ang sitwasyon. Doga lubog ang action nilbar ang ato sa ni Cristal, no? Doon ni nakita, no, kina ato sa ning team sa may area sang Molocabok. Action Hotline. Gina-check ta, no, ato sa ring Action Radio team dara sa may Sagay City. Siguro abot na sila sa lugar, no? Inang lugar na, inang isla na padulungan ta ba na, no? Dara sa area. Ang isa sang napiaran ko sa nagkanto ko dara sa area, ang
gina auto coverage siguro hindi makuan, hindi ma ang iban be nga number action Nelmar kay inang area na sa residente na isla basi mayara sa dead spot la o kung may ara sang hindi maayo hindi wide sang signal sa communication, no, i-check talan dugay-dugay kay ang area malayo-layo na mo sa isang city proper sang syudad. Action Hotline! Las 9:03 Action Radio Philippine standard time. Tinguan ta man nga makuha karon ang investigation sa ato sa kapulisan sa bahin sang La Carlota PNP sa sining pagtiro tiro sa isa ka empleyado sang La Carlota City Water District. Wagid makaluwas kay ginbantayan na ni sa makaksyon sang tatlo, more or less mga tatlo ka mga persona nga nagasakay sa Innova, nagaparada, nagabantay na saya, ginabantayan sa kag paghana kung tani nga magsakay na siya sa isa nga motorsiklo nga namaniho. Ang isa sa tatlo nagpalapit siya kag baw nanong plastada, gintiro ini siya. Gintiro siya kag wagid makaluwas. Action Hotline! Las 9:04 Action Radio Philippine standard time. Damo sang mga nagpadala sa mensahe diri sa gintalakay naton nga senaryo bla. May kaantanan sa ring tagtaganay sang ayuda sang DSWD. Managligad nga Agosto 20 ang DSWD sa Western Visayas nakahatag sang mga 21.3 milyones pesos nga balor, no, sang educational assistance. Ang mga nakabaton makaksyon ay 5,260. 5,260. Ang pinakadamo diri sa may Iloilo 1,713 ang nahatagan, no? Teka may pa nga madugad-duwagan pagid ni. Ang dari sa aton sa Negros Occidental, lakip na ni sa Bacolod City nagligad nga August 20, mga 587. Ang sa Guimaras 631, ang sa Capiz 957, ang sa Antique 613, kag ang sa Aklan 719. So mga may kabugusan nga 5,260 kag amalor mga 21.3 milyones ka pesos. Kabugusan nga ipanagtag ni sang DSWD sa pagtapos sa ning anom ka Sabado nga tagtaganay mga tunga mas milyon mga 500 milyones ka pesos man. Action Hotline! Tinako ni nga bulig, bisan amula ni ka kantidad ako na rin 1,000, 2,000, 3,000, kag 4,000. O galing kabanti ang mga problema nga nagatuhaw hindi gid malikawan. No? I-check na lang ni karon sa gabi, karon sa hapon, pagtapos ang tagtaganay, kung nano ang resulta. Action Hotline! Ti sa nagalain-lain nga mga distrito sa Negros Occidental sa Resalenta naging mention tara mga kaksyon, per district ang tagtaganay ni tikod ara kamo sa Banwa kag syudad balaan man siguro kung anong sakop sang distrito sang inyo sa ning Banwa o kung syudad, no? Kung tani buligan man isang nagabulig man siguro ang ato sa pila ka mga opisyal sang barangay pagpahimano sa mga suppose kon mga benepisyaryo nga magabaton sa saring ayuda ni kabanti kuya damo gyapon sang wala sang ideya nga hindi gali pwede ang walk-in. Action Hotline! Lang gid nga to sining news team dira sa may bahin sang Mulacabok Island, no, kay hindi gid makontak. Action Hotline! Las 9:07 Action Radio Philippine standard time. Ang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental kamanti ang DOH, ang Department of Health mga kaaksyon mayara sang
para gupnop mayara sang palayag subong adlaw nga pag-abot sa antes matapos ang bulan sang Setyembre mga kaksyon or sa bulan sa Oktubre pasi mag 9,000 kada adlaw na naman ang kaso sang COVID-19. Action Hotline! Amo ng paglantaw nila kay nagadamo subong ang mga probinsya. Nga may pagsaka na naman sang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental, mga 200 plus naman. Nagligad to, pulo ang na-record nga nagkalamatay nga pasyente. Pero hindi mo silingon, ang pulo ni sa isa lang kaadlaw. No? Natingob ini siya. Kaya manti may ara kon kaisa ginatuwag nga late reporting. No? Tinagatingob la, ti ang pagpagwa sang datos mga kaaksyon, agi sa Provincial Incident Management Team kon PIMT, kon kisa nagatingob, ti natabuan gid nga nagligad nga Agosto 25. Nagligad nga Webes ang death, no? Ang death pulo ya. Ti makakilibot la kag kon makita mo inang kanabuon sang nagkalamatay, siyempre matingala gid kay Action Hotline! pero ang medical specialist 3 sa Provincial Health Office mag-aksyon nga si Dr. Jessica Fama nagklaro nga ining kanamuon una ining nag-double digit ang kanamuon mo sang nagkalamatay sa COVID-19 diri sa Negros Occidental subong nga 2022. No? Hambalya hindi iya siling isa ni kadlaw. Ara na nga to siling team direkta mismo sa may area sang Molocabok, Sagay City. Action Hotline! I-check ta na nga to siling Action Radio team dira sa may area sang Integrated School sa Molocabok, Sagay City with Action Art. Tayo pa Action Art. Good morning, please come in. Matahom ang sitwasyon diri sang Tiempo Arlon Bagolangid. No, few minutes ago nagdungka ang team headed by SM Nuna kag Sumuman Action Rex Cantong nga nagadulong gid no sang siring mga school supplies nga aton gid dala diri kag langkoy na pagpatigayon sa medical mission diri sa area sa Molocabok Integrated School. Now, magulang din kami nakasulod rin, pag-ari ng mga parents, ang mga teachers doon, para mo lakson mar, may kalabanan din sa mga teachers, na hindi naman nagapauli sa proper, sang dito, kaniman dito pa sa proper sang sagay. Now, ang ini nga program, siya last 12 Jess, Action Art. So, kung dula siya, no? Yan steady lang. Oo, okay. Actually, why na po nagkakwan, subong okay lang. Okay lang. Okay lang, no? Ari na din team Action Bar, second sound na nakalabot kita diri kag magapatigayon kita sa activity. In fact, hindi lang mission kag pag-distribute sining dala naton nga school supplies gimuon diri. May ara pagid karon na dugay-dugay patagayon man sa Action Rights nga mga program diri. No, kalingawan sa mga parents kag subong man mga Why Action Art? Why na ka mo nagpanglakaton? Dalagyan kayo dalagyan Action Art ka nagchapi naman nga to sa ring signal, no? Nagchapi naman signal ta. Basi kung may ara ka sang pwede ka makaidog-idog guro para may ara na portion nga daw okay to kay na. Dalagyan daw kay gina-plastar tanaya kay hindi ni malikawan inang lugar na ara sa isla may ara na iya lugar gid nga nagadula gid ang signal. Nakaabot na ato sining Action Radio team dara sa may area sang Molocabok Integrated School, no? Molocabok Integrated School kag taon-tahom na nga lugar isada sang na uyunan ta ining ining danggit lang uga damo na danggit nga uga sa area ara na sa Action Art. Check ta na ya sa Action Art tayo pon mayara sang
medical mission mga kami nga pati gayon nun dara sa area mga ka-action kaysa pagkadto ko na mga nagliligad pa to ang mga tinuig to no sang time pa to ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. Natabuan to yung Hunas bla no kag nag-agi kami to sa daw ala footwalk lang or simentado nga alagyan nga gamay man lang nga aras to nga yasang lawod aras to nga sa baybay no Action Art subong Sir Mark nagidog ko di yes okay okay na kampiyon kampiyon no so ang program will start in a short while kay bago lang din ginaknalis din team so isa ina no ka oportunidad man kay even kay na mga taga city health office ang saday nagambal nga nga lugar medyo malayo sa ila kag ang sa mga pumuluyo di kung hindi gid pagrutahan o kung katuan diri sang city health hindi sila maka-avail sa mga health programs no maluwas sabi ko magkadto sila dito sa proper so ikwaon ko lang karon ang kompleto nga detalye base sa action BBB program karon with action edit ka babalaan ko lang kung pila gid ang total number of students nga na-enroll kag pila ang mag-avail diri at the same time ang mangin beneficiary man sing patigayunon nga medical mission sa Action Radio Bacolod ila karon sa Action Bar no bantayan man sa aton mga action sa Action BBB program upod diri sa taga research department upod man Sanday Action Dorel si Action Miles si Action Wilma Sugaton Action Rex Cantong isn no na magbanwa si Action Boy Duran piloto na to Action Ani Kirao kag Action Nixon Pahom ako naman Action Artay Hukon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio Action Hotline sige sugpunan tani karon sa Action BBB kag pilapas na ka mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Las 9:15 Action Radio Philippine Standard Time. Kung ikaw nagagamit sa vitamin pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at balikan tayo nga to sa mga mensahe ho sa live stream. Sige. Sa Star Bayo, thank you. Daniela Korea. Salamat kid. Ray Flores Baryoga. Okay. Rosel Fulgencio Susana, good morning. Athia Kimariban, Melvin Peñafiel, Alex Montesa. Okay. Si Luna Torrecampo, pa-shout out lang taga Molocabok. Kay Delia Bascar, Tony Bascar, Adila Villanor. Okay, thank you. Sige. Standby. Balik tayo dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini.
ang paglupot. Maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Way lamang madugay naglawag kita sang ato sa winner. Ang tagdaog naton sa Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Pero subong lamang mayari sa nagsaka dere, magapatiyog sang Roleta winner nato na sa nagligad nga adlaw mga kaaksyon, balantayan bagod ano naman ayhan ang makuha sa ato sa tagdaog sa sinigid nga mga tinion, signal na kaaksyon Eden Aboso, ginaplastar na ang Roleta sa sinigid nga mga tinion. Aber kinalahon ta kon sino ang magapatiyog sang Roleta Aksyon Eden. Take it away. Good morning! At sa sining mga action. Daw nakapamahaw na ba? Ha? Daw nakapamahaw na. Pumati-bati na nagkanikin sa makikinagutom na. Aber, sinong winner tara sa mga patiyog? Tay live reaction Mars sa gitupod natin ng winner. Ti kagapon ini siya nalawagan. Nakabarangay tamog. Taga-ibugid ang Mars. Ano nga porok ina siya? Sir, taga-din ka nga porok, sir? Porok Villa Esperanza. Porok Villa Esperanza. Pinakadako nga porok sa Barangay Tangob ba? Ginuto mo dito mo natin sa Marlon. Iguay ka mo daw pero wala yung boto. Uwe ba ko nang pamilya mo? Kaya wala ka lang ko naglaga na. That's lang na akong madayon ang barangay. Balik ta sa ruleta. Dali na bala. Si Action Mars kaya niya yung mandag. Sir, sino na dito ngalan, sir? Antonio Bulakha. Antonio Bulakha, pilang edad, sir? 61. 61, si Tatay Action Mars. Sir, di mo na ba si Anang Imo? Sino yung pangalan? Tapos ang This Is My Life. Kagapon. So, pwede pa Action Mars, subong lagi ngagaw. Kasi siya, kahit tinalawagan, kagapon sang hapon, pwede pa. Hasta alas 12. Sini, nga odo. So, Tatay, anong gusto mo makuha di sa atong ruleta? Ang aral lang ginatag ng Ginoo. Ay, perfect. Kamu na dang mayo. Pero kung ikaw papilion, anong gidang gusto mo? Kung bugas. Ay, perfect. Importante mo na sa panimalay mo. Oo, pero bugas din naman tayo nga yatag na tigang na. Okay lang na. Okay lang yan po. Tiyawan ka, on ba? Tayo ready ka na. Pagpatiyag sa ruleta, tudoon mo gida? Sige, sige. Sige, ready? 1, 2, 3, spin the ruleta. Go, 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 go! Ano ay Action Mar? Ang yes, sininga madagaan. Pwede siya kadaog sa appliances, ng electric fan, cellphone, isa kalibo ka. Ay, cooker! Ang iyagin pa kayo, Action Mar, bugas, ang inhatag siya, tiligangan. Okay na. Ha? Okay na. Yes, of course. Tadaw mo Tatay appliances rice cooker, ti Ari, Action Mar, sa dalong, tadayon. Mahatag sa gidayan kay Tatay ang rice cooker. Kitay, pila ka mo sa inyo, balay? Tatlo mo lang. Pila ka cup ang inatigang mo? Isang tunga. Isa kang tunga. Tsaktuhan gini sa aton 1.8 kadakoon nga rice cooker. Tayo naman ba sa Action Radio Bacolod? Thank you, Gid. Salamat sa Action Radio. Yes! Sir Anthony Bulakha from Barangay Tangub, Action Mar. Nakadaw siya sang rice cooker sa ating sininga Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Hasta pa ni September 17, hulaton ta. Basta may mapadulong pa di karon nga iban man, yung mga nalawagan, kay kagina may ginlawag, kamanda kag si Action Fred may ginlawag man. So hulaton naton ang ila pagkadto dire kag ang ila pwede nga madagan. Saliwa Tatay, congratulations
sa imong gindaog. Live diri sa Studio 2 sa Action Radio Bacolod para sa atong dakop ka roleta promo sa Action Radio Bacolod. Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Congratulations gid kay Tatay Antonio sang area sang Villa Esperanza. Sa iban sa nga mga nakigbahin kag may mga coupon standby lang hindi magkabalaka kay lawig pa ni, no? Lawig pa ning amo sa nga pag-draw sa dakop ka, daog ka roleta promo sa Action Radio Bacolod. Action Hotline. Iban nga balita nga way ta malabotan tutok lang karon sa Action na BBB. Sa iban sa nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod, no? Ang balita dara sa may area sang La Carlota kay sa AB magalo na mga ka-action plus update naton sa bayan sang provincial capital sa mga balita mga ka-action pagkaronanta. Okay, sa ngalan sang regulang anchorman Action Art Tayhupon Action Hotline sa August 27 Saturday edition, Sabado edition pagatakop naman temporaryo. Ako naman Action Marlon Hirwaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.